Mayong gabi, mga turang kay Kristo. Yaring ito mga intensyones para sa pagsulog naton sa ikapat nga Domingo sang Quaresma. Para sa kalagnanday, Anastasio Amuyot, Nena Amuyot, kag Roger Malones, halad sang Amuyot family. Para sa kalagnanday, Ramiro Gunay, Erne Pujeda, Early Pujeda, kag Ernesto Pujeda, ginahalad ni Erlin Gunay and family. Para sa kalagnanday, Amparo Gunay, Rodolfo Gunay, Cristina Gunay, ginahalad sang Gunay family. Para sa kalagnanday, Jose Pison Jr., Janet Pison, kag Jolex Pison, offered by Eliza Pison and family. Para sa kalagnanday, Rubini Condino, Edgar Condino, halad ni Edmond Condino and family. Para sa kalagnanday, Leonardo Talanas Sr., Teresita Talanas, Jesusa Talanas, Leonela Kamangunan, offered by Leoneda Hualde and family. Para sa kalagnanday, Lolita Sayo, Carmencita Taberao, offered by Edith Taberao and family. For the eternal repose of the soul of Nieves Magtoles and Rafael Magtoles, offered by Dinita and Mario Tahanlangit and family. For the eternal repose of the soul of Rosario Yudelmo and Isidro Yudelmo, offered by Dinita and Mario Tahanlangit and family. For the soul of Lorenzo Hamon, offered by Chris Hamon and family. Thanksgiving is offered to Danielle Jean Trongoy on her 6th birthday today, offered by Trongoy family. Thanksgiving is offered to Carl Vincent Esquerra and Felicitas Estandarte on their birthday last March 7. Thanksgiving is offered for the 9th birthday of Atina Diaz, offered by Adele and Roman Diaz. Kaya mga sponsors naton, Mr. and Mrs. Jomari Gamarcha and family, Mr. and Mrs. Julie Lacrete and family, Mr. and Mrs. Randolph Martinez and family, Mr. and Mrs. Eliza Fusen and family, Mr. and Mrs. Robert Abrot and family, Mr. and Mrs. Severo Chanyo Jr. and family, kag Mr. Ronald Gunay and family. Kag si Mila Robledo. Ang panahon sa Quaresma nagaagdas sa aton sa pag-ako kag sa paghinulsol sang aton kakulangan kag kasalanan. Apang ang pagkilala nga kita makasasala wala nagadala sa aton sa kasubo kundi sa kasadya. Kita nagasandig sa pagigugma sang amay nga naghatag sang iya bugtong nga anak, agud-agumon naton ang kabuhi nga wala sing katapusan. Ang kaluwasan sang Ginoo labaw pa sa aton nga kakulangan kag kasalanan. Ang ikapat nga Domingo sa Quaresma ginatawag nga Domingo sang Letare o kung Domingo sang Kasadya. Sa tunga sa aton seryoso nga pag-aman para sa pagkasakit sang Ginoo, kita nagakalipay tungod sang kaluwasan nga dulot sini sa aton. Ang aton celebrante amo Sir Reverend Father Julius Jacobres. Palihog magtindog ang tanan.
upod sa aton mga intensyon, magasugod kita sa aton selebrasyon. Sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yaraman sa imo. Agod na mangin tapos kita sa pagselebrar sa Santos nga Misa, kilalahon nato nanay ang aton mga sala. Tanan, Konfesor nagakonfesa ako sa Diyos nga makagagahom sa tanan. Kag sa inyo mga utod, kinakasala ako matuod sa unahuna, sa pulong sa buhat ka sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon dako nga tuod nga sala. Busa nagaampo kay Santa Maria Berhen gihapon, sa tanan nga mga les kay mga santos. Kag sa inyo mga utod, igampo niyo ako sa aton Ginoong Dios. kabayang maluoy sa aton na Dios nga mahagahom kag sa napatawad na aton mga sala, tuwiti nga kita niya padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Amen. Mga muyo kita. O Diyos sa makatalanhaga nga paagi imo gin pakiguli ang mga katawhan paagi sa imo bugtong anak ang walay katapusan nga pulong. Itugot nga ang mga Kristiyano magkalangkag sa piyesta sang Paskwa sing may buhi nga pagtuo kag handa nga tagipusoon. Na pangayo namon ini sa imo pagi kay Hesukristo. Imo anak hagamon Ginoo nga nagakabuhi kay nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo. Dios sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduwa nga libro sa mga kronika. Ang mga pangulo sang Huda, ang mga pari, kag ang mga tawo, nagsunod sa malaot nga ginahimo sa mga pungsod sa ila palibot sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Kagindagtaan nila ang templo, nga ginpakabalaan sang Ginoo mismo. Ang Ginoo, ang Diyos ang ila mga katigulangan, nagapadayon sa pagpadala sa mga mensahero sa pagpaandam sa ila. Kay luyag niya nga luwason ang iya mga tawo kag ang iya templo. Pero ginuligyat nila ang mga mensahero sa Dios. Wala ginsapak ang iya mga pulong, kag ginkalawan ang iya mga propeta, tubtub nga sang ulihi ang kaakig sang Ginoo, nagadabdab batok sa ila nga hindi na sila makapalagyo. Ginsunog sa mga kaaway ang templo, kag ang syudad, lakip ang tanan nga mga palasyo, kag manggad, kag ginguba ang pader sang syudad. Ang nabilin nga buhi, gindala sa Babylonia, sa diin nagalagad sila sa hari, kag sa iya mga kaliwat, subong mga ulipon, tubtub sa pagahom sa ginharian sang Persya. Amoy niyang katumanan, sang ginsiling sang Ginoo, paagi sa iya propeta nga si Jeremias. Ang duta mangin mamingaw, susulod sang 70 katuig, bilang bayad sang inugpahuway, sang duta nga wala gintuman. Sa nauna nga tuig nga si Ciro, among emperador sang Persya, ang Ginoo nagpanghikot sa iya nga maghimo sang isa ka mando nga sulat
kag ipabantala bisan diin sa bubos nga ginharian. Ini ginhimo sa pagtuman sang ginsiling sang Ginoo paagi kay Jeremias nga propeta. Amo ini ang mando ni Ciro, emperador sang Persya. Ang Ginoo, ang Dios sang langit, naghimo sa akon nga hari sa bugos nga kalibutan, nga naghatag sa akon sang katungdanan sa pagpatindog sing templo para sa iya sa Jerusalem sa Huda. Karon tanan kamo nga mga tawo sang Dios, magpauli digto kagkabay nga ang Dios magubay sa inyo. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Kabay nga hindi nagid ako makakanta liwat kung hindi ko ikaw pagdumdumon. Kabay nga hindi na gid ako makakanta liwat kung hindi ko ikaw pagdumdumon. Sa ubay sa mga suba sang Babylonia, nagpungko kami kag naghibi sang madumduman namon ang Sion. Sa mga kahoy nga sawse, digtugin sang at namon ang amon mga arpa. Kabay nga hindi na gid ako makakanta liwat kung hindi ko ikaw pagdumdumon. Ang mga nagbihag sa amon, nagsugo sa amon sa pagkanta. Ginsugo nila kami sa paglingaw sa ila. Kantahi kami sing ambahanon hanungod sa Sion. Kabay nga hindi na gid ako makakanta liwat kung hindi ko ikaw pagdumdumon. Paano abi ang pagkanta namon sang ambahanon sang Ginoo sa duta sang dumuluong? Kabay nga hindi gid ako makatukar liwat sang arpa kung malimtan ko ikaw o Jerusalem. Kabay nga hindi na gid ako makakanta liwat kung hindi ko ikaw pagdumdumon. Kabay nga hindi na gid ako makakanta liwat kung hindi ako magpanumdum sa imo, subo nga akon labing dako nga kalipay. Kabay nga hindi na gid ako makakanta liwat kung hindi ko ikaw pagdumdumon. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Bugana kaayo ang kaluoy sang Dios, kay dako gid ang iya gugma sa aton. Sa bagay nga bisan patay kita sa espirituhanon nga kabuhi tungod sang aton mga paglapas, iya kita ginbuhi upod kay Kristo. Paagi sa grasya sang Dios naluwas kamo. Sa aton paghiusa kay Kristo Jesus, ginbanhaw niya kita upod sa iya, sa pagahom upod man sa iya, sa langit nun nga ginharian. Ginhimo niya ini agod mapakita sa tanan nga palaabuton nga panahon ang bugana nga mga manggad sang iya grasya. Sa gugma nga iya ginpakita sa aton kay Kristo Jesus. Kay sa grasya sang Dios naluwas kamo paagi sa pagtuo. Hindi ini paagi sa inyo nahimo, kundi bugay ini sang Dios. Wala kamo sing maipabugal sini, kay hindi ini bunga sang inyo kaugalingon nga mga pagpanginguha. Ang Dios amo ang aton manunuga, kag sa aton paghiusa kay Kristo, gintuga niya kita sa pagkabuhi, agod maghimo sang maayong nga mga buhat. Ang iya nga daan nga ginaman, agud himuon naton. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palihog magtindog ang tanan. Sang Dios ang kalibutan sa bagay nga ginhatag niya ang iya bugtong nga anak. Ang tagsa-tagsa nga nagatuo sa iya may kabuhi nga wala sing katapusan.
Ang Ginoo yara sa inyo. kag yaraman sa imo. Balasahon gikan sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Juan. Himaya sa imo, O Ginoo. Nagsiling si Jesus kay Nicodemo, subong nga si Moises nagbayaw sang manog nga saway sa isa katukon dito sa disyerto. Sa amo man nga bagay pagabayawon ang anak sang tawo agod ngang tagsa-tagsa nga magtuo sa iya, may kabuhi nga wala sing katapusan. Kay ginhigugma gid sang Dios ang kalibutan sa bagay nga ginhatag niya ang iya bugtong anak agod nga ang tagsa-tagsa nga nagatuo sa iya hindi na mapatay, kundi may kabuhi nga wala sing katapusan. Kay ang Dios wala magpadala sang iya anak sa kalibutan sa paghukom sang kalibutan, kundi sa pagluwas sang kalibutan. Ang bisan sino nga nagatuo sa anak, hindi pagkondinahon. Pero ang bisan sino nga wala nagatuo, nakondinar na. Bangod kay wala siya magtuo sa bugtong nga anak sang Dios. Amo ini ang kabangdanan sang pagkondinar. Ang kapawa nagkarin sa kalibutan, pero ang mga tao nakigugma sang kadudulman sa baylo sang kapawa. Kay malaot ang ila ginahimo. Kag ang bisan sino nga nagahimo sing malaot nagakontra sa kapawa. Kag hindi magpalapit sa kapawa. Kay hindi siya luyag nga masapwan ang iya malain nga binuhatan. Pero ang bisan sino nga ginawi suno sa kamatuoran, nagapalapit sa kapawa. Agud mapahayag sang kapawa ang tanan nga iya ginhimo sa pagtuman sa Dios. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayaw sa imo, O Ginoong Heso Kristo. Mga utod sa sining ikaapat nga Domingo sang Kwaresma, ang aton pagpamalandong kuhaon naton sa kalantahon sa pagsabat kag sa Ebanghelyo ilabi na gid sa katapusan nga bahin sang Ebanghelyo. Na kung sa diin, nagapatpat na hanungod sa kapawa. Ang aton responsorial psalm o kalantahon sa sabat, nagahambal na hanungod sang pagkamadinumdumon o kung hindi ka dapat malipat. Kaya gani, kung malipat, ano gani sa mga tigurang? Oo, bulong sa lipat, guripat. Ano ang hindi naton pagkalipatan? No? Ang sabat sina amo ang sa katapusan nga bahin sang Ebanghelyo. Hindi naton pagkalipatan nga ang Dios naton, Dios sang kapawa. Kag ang Dios sang kapawa amo ang nagahatag sa aton sang giya sa adlaw-adlaw sang aton kabuhi. Sa bagay nga duha ka tema, no? Ang aton nga pamalandungan. Una, nga hindi kita malipat sang kapawa, no? Hindi kita malipat sang kapawa sang Dios. Hindi kita madulaan sang paglaom. Ikaduha, hindi kita malipat nga mangin kapawa na sa iban. No? Kung sa ron, duha ka bagay. Una, sa aton, napatungod sa aton relasyon sa Dios. Ikaduha, tungod sa aton, napatungod sa aton relasyon sa isig katawo naton. Una, anay, hindi kita malipat sa kapawa. Kung sayuron, hindi kita malipat nga may Diyos. No? Biskan anuman kabudlay sang pagpangabuhi, sa liwat ginahatagan kita sang Diyos, sang kahigayonan, na pilion sa gihapon, nga patihan ang Diyos. Nga hindi pagpuluhon ang problema naton, kag basulon ang Diyos sa nagkalatabo sa aton nga sitwasyon, this present moment sang aton kabuhi. Kay man, basi, una sa tanan, ang nagkalahanabo sa aton kabuhi, bangod man sang aton mga desisyon. Konsekwensya sang aton mga desisyon. Ikaduha, ginalaw man sang Dios ang mga kabudlayan sa aton kabuhi, agud nga may gusto siya nga itudlo sa aton. Gani nga hindi kita madulaan sang paglaom. Nga bisan, kada isa sa aton at this present moment sa aton kabuhi, sa aton kaangtanan, sa aton kaugalingon, sa aton pamilya, sa aton nulubrahan, may mga kabudlayan nga gina-undergo kita subong. Kagkaihan kung kaisa, nag-abot
sa sitwasyon nga ara na kita sa bi nga daw mak-surrender na. Ang reminder sang Dios sa aton, hindi kita malipat sang kapawa, hindi kita malipat sang paglaom nga nagahalin sa Dios. Ayhan, natak-an ka na, kag ang feeling mo daw ikaw lang ang nagatuson kag nagapasan sang pagpangabuhi, bisan ang ikaw ang asawa, wala mo gid mabatyagan ang pagbulig sang imubana, kay ikaw ang nagapangita sang kinawala, ang imubana ara lang sa balay nga nagalantaw sang TV kag hindi gani makapanghugas sang pinggan, no? Nga nagahinulsol ka kung kaisa, nagapamangkot sa Dios nga amo ini ang natabo sa akon. Kagayhan kun kaisa nagapamasol man sa Dios, no? Kung kaisa madulman ka nga daw damukulon managid siya kag takluban sang kaldero, no? Pero sa pihak nga bahin, bisan sa sina pa nga eksperyensya sang kabudlayan, ang aton ebanghelyo, ang aton mga balasahon subong nagapahanom dom sa aton. Ayhan ginalaw sang Dios nga mangin bana mo siya. Agud nga ma-purify ikaw sa pagpadayon nga mangin matutom nga asawa o kung pagtinguha nga magpatigayon nga ipakita ang imo commitment sa inyo nga pag-asawahay kag sa inyo mga kabataan. Hindi pagkalipati ang kapawa nga sa pihak sang sining mga kabudlayan nga ihan gina-undergo naton at this present moment. Ako may ara man gina-undergo, kada isa sa aton may ara sa aton mga tagipusoon ay hindi man naton mapabutyag sa aton mga kaingod biskan sa imo bana o kung sa imo nga kaingod o kung sa aton katiling banderi. Pero ayhan sing may pagtuo una sa tanan, ang Dios nagapahanomdom sa aton nga kung ginaalaw sang Dios nga magakahanabo sa aton kabuhi ina may purpose ang Dios. Ayhan wala kita sang kabalo kung ano pa sa ulihi ang ginaplano sang Dios sa aton. Pero magtuo lang kita kag lauman naton nga initanan may kaayuhan nga ginadulot sa aton. Ayhan ikaw man ang nagaatipan sa imo tigulang nga ginikanan nga siling ko kung kaisa sa example ko nga kung kaisa ulugtasan kung napaimnon mo bulong hindi pa mag-inom kay hindi sa mag-inom mo, no? Nga kung kaisa daw gusto mo mantani nga mangin matinahuron sa imo ginikanan pero sa sitwasyon nga kung kaisa kapoy ka na sa obra, pagpuli mo at ipanon mo pa siya, no? Kung kaisa nagasaramihay, no? Kag hindi pa siya magpasaway, no? Kay ginasaway mo nga hindi magkaon sini, hindi sagad maglakat sa sagwa kay basi makasandad, hindi magmatomato kay basi makadanlog sa tiles, no? Pero nagatinguha gid nga mag-iya-iya, no? Kag kung kaisa sa pangamuyo nagapamangkot ka sa Dios, Ginoo nga amuni ang akon nga sitwasyon subong, no? Kabay pa nga hindi kita madulaan kag hindi kita madulman, no? Kapadayon naton nga lantawon ini sa mata sang Dios kay sa mata sang pagtuo kag hawidan naton ang pasalig sa Dios nga hindi naton pagkalimatan na may Dios, may kapawa kag may paglaom. Ikaduha, hindi man naton paglipatan nga mangin kapawa kita sa iban. Ayhan, may mga kaugalingon kita nga mga problema, pero ayhan, ginalaw man sang Dios inang problema naton, agud nga mangin instrumento man kita sang kapawa para sa iban, bangod kay parihos kita nga naga-eksperyensya sina. Kag may magapamati o kon